Nakop ang tricycle driver sa ginpatigayon nga drug by bus operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station 3 sa Barangay Buhangaro, Iloilo City. Alas 6:30 sa gabi Setyembre 5, 2024. Ang arestado mo si Roland Subibi, 29 anyos, kag residente sa Barangay Tabuk, Suba, Haro. Nabakla ng subject ng isang kaplastik sa siyes nga napatian shabu. Gamit ang 1,600 pesos nga by bus money. Dugang nga na-recover si nga paginakop pa. Ang duha pagit kaplastik sa siyes nga napatian shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence sa Interviews ng K5 News FM Iloilo kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe ng Iloilo City Police Station 3. Ginpayag sini nga duha ka semana ila monitoring antes ginkasang nasambit nga operasyon na. Dugang pa sang hepe, ginako man sang suspect nga nagabaligya ini kag nagagamit sang illegal nga droga. Mga ka-K5, ginabanta sa 8 ka gramos ang na-recover nga suspected shabu. Kag may ara ini sang estimated market value nga 54,400 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.